Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes pizza size na bulan sang Hulyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, PDMPD head kailyan nagalaom sang negatibo nga resulta sa swab test nga ginkuha sa mga ginkwarentina nga emergency response unit. Public hearing angot sa proposal sa mga negosyante i-adjust ang korpyo sa syudad pati gayunon subong nga adlaw. Pamilya sa napatay sa buy-bust operation sa siyudad sa Kabankalan magapasaka sang panumbungon sa operatiba. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga ang Departamento sang Pinansya nagpalayag nga ginadumilian ang pagbaligya sang ilimnon kag sigarilyo online. Suno kay Finance Secretary Sunny Dominguez, ipatuman ang ban sa kabalaka nga hindi matutukan kung sino ang nagabakal sang ilimnon kag sigarilyo. Tungod sa online, hindi mahibalaan kung bala minor de edad ang nagakonsumo sang among produkto. Partikular, gaginabantayan sang Departamento sang Department of Finance ang Lazada kag iban pa nga sikat nga online shopping site. Maayo man nga tikang ipasiguro kung pwede ka lang ka-order, bisan hubyan ka pa, hindi mamahibalan, order ka ilimnon, order ka sigarilyo, pwedeng-pwede gid. Maayo kay na tukian ini sang Department of Finance. Kadelikado sini nga kung may ang kulukwarta, ang may ara ya pulupundo, bisan hubin pa, 16, 17, alin sa 15, pwede maka-order kiti, hindi man mahibalaan mo kung pilang edad sang naga-order sang among sigarilyo kag ilimnon. Mas temprano, mas maayo, natukiban ini sang Department of Finance. Base bala magpinagusto ang mga hubines order sigarilyo kag ilimnon. Ini nga tikang, mas madali nga ipatuman, mas labing makapaayo sa aton sini mga kabataan nga hubin pa naga-intra na sa bisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning sa aton sini manugtanom tubo. May ara ideya sa pagpatin-an ninyo sa inyo patubas kinahanglan magpili kamo sang baridad nga may mataas nga panubason. Siguruha libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo, abunuhan ninyo kasulod sang 35 tubtob 45 dias kada hektarya. Apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. DP garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton, tungod ang unique nga abono may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon,
acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anong kabag nga unique kag duha kabag sang urea antes magsira ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran makikangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
sandigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:52, morning! Lakbanwa sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, ang amon patrol nagalagulad na sa mga dalanon idulong naton sa aton tagpalamati ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod. Mga balita nga may nagluntad sa sulod sa 24 oras plus ang pila ka mga nagapanguna nga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Ang sitwasyon sa karon sa dalanan sa siyudad sa Bacolod, ang masyado pagkatahoy sa sining aga. Subong ang patrol ari diri dampi sa area sang Capitol Lagoon. Action Fred, again sarado pa no. Ang pila ka mga akon mga gate sa Capitol Lagoon, pero makita naton diri ang grupo sa mga kabataan. Kunti way naman curfew. Action Fred mo. Kunti mga soltero, it's soltera nag-jogging, no? Subong nga aga, pero sa Sagwana. Sa Lagoon along North and South Capitol Road, nag-jogging ni sila, oh. Surbukon tali pala mga kabataan, eh. Anong oras ka? Anong oras ka mo ito di pa ka mo halin? Sigay. Sigay. Ayos, oo, jogging ng mga kabataan, no? Ring isa mga kabataan, bear, anong tali. Ano nga, di pa ka mga barangay halin to? Barangay Singkang Airport. Barangay Singkang Airport, mga kabataan, no? Mayon, damo ka mo, grupo ka mo sa mga basketballista? Kung may liga, may participate kami sa Subong yan, pabalasanay. Balasanay, way man basket. Iwas ano ni? COVID-19 Iwas COVID-19 Action Fred. That's why papagono. Sige, dalaga na uliwat ha. Sige Action Fred, no? Muli ang mga kabataan, mga babae man ang ibang mga kauplanan sila, mga grupo sa mga kabataan ang nag-jogging sa kilid lang ni sila sa Capitol Lagoon. Temprano pa man Action Fred, may mga street cleaners diri sa area ang nagapanilo man sa palibot man sa dalanon sa North and South Capitol Road. Muli ang observation sa patrol sa aton pinalagang mga tagpalamati. Hindi gid magkalipat nga ang MyTC, isa ka alkaline nga vitamin C nagapabakskog sa aton immune system. Rakta sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:55 na. May korpyo o galing nagtakop na. Kaya alas 10, tubtob alas 4 lang sang kagaon. Basi pa man lang ang inaduso sa mga negosyante, maprobahan man na. Nadugangan 2 ka oras ang pag-idog-idog sang korpyo alas 10. Himuon alas 12. Pero talakayon pa na
karon nga adlaw. Sa aton mga kauturan, iniimportante niya ang pagpa-check up, medical check up, konsultasyon, pero libre sa Life Extension Clinic. Alas 9 sang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pamasyar kamo, bakal kamo sang ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton lawas kag nagadipinsa sa mga pamalatian nga mahimo magtapik pa sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na ninyo sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin,
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distance. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Dire kita. Balita sa Kapitolyo, PDMPD Head Kailian, nagalaom sang negatibo nga resulta sang swab test nga ginkuha sa mga gin-quarantine nga emergency response unit. Balita Kapitolyo. Detalye sini pod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sang dugang pagid nga mga balita sa Cebu, Puertino. Grabe ang Cebu. Sa kahapon, may ara 152 kabag-o nga mga kaso sang coronavirus nga nagsaka na sa 6,142. Ang Cebu City Health Department nagpalayag may mga recovery man mga 3,233 pagkatapos nga 90 ka mga pasyente ang naka-recover sa COVID-19. Ang mga nagkalamatay nagsaka man sa 221. Amo ina nga ginapahibalo sang aton sini mga kauturan labi na gid sa mga kaprobinsyanan, Negros, siyudad sa Bacolod kag iban pa nga daw nagakatahap nga magpasulod sang taga Cebu bangod mataas kaayo ang gintapikan sang COVID-19. Suno sa report may mga aragi man puerti ka mga salawayon nga pila ka mga pumuluyo kabangdanan nga nagasaka ang mga nagkalalatnan sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami. Duga nga mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang problema. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Oy, sa aton mga utod, ano pang ginahulat nyo? Kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Namin niya kay wala kalamay, natural sweetener lang. Mayo gini, nga pangaping bilog nga pamilya, healthy pa kamo. Halin kay lula, lulo, nanay, tatay, kag kabataan. Sa mga estudyante, wala problema. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Sa aton mga utod nga, hindi kamo makapamuhin, makaitsar, 3 kaadlaw, aba, delikado abyan, hilo na ina sa aton tinae. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot kagid, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal ninyo sa tanan nga sanga. San Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Problema, manubo nga patubas, may solusyon abyan. Unique Complete Fertilizer, pinasahi nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 kasako sang Unique Complete kag 1 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon. Ipaluap ninyo sang 3 ka Unique Complete kag 1 ka sulfato sa kada hektarya. Sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Magaresulta sang maayong patubas. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang Unique Complete Fertilizer. Ang Unique Complete Fertilizer sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Ang nagapanguna nga balita, wala gyapon untat, pila ka bulan na nga nag-arangkada ang COVID-19. Pila sang aton mga kauturan sa iban nga kapungsuran, dako-dako naman ang halit niya. Ang report sang Department of Foreign Affairs kahapon, Hulyo 5, bao mga 8,679 na ang konfirmadong kaso sang COVID sa mga Pinoy sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Portino. First time ini nga naka-eksperyensya kita nga bilog kalibutan ang ginarangkada sang kagaw. Ang malain, kay inasod-asod, may G4 naman, swine flu. Dire sa aton, may ara naman ginakakulbaan nga dengue. Ginaatake kita, ginapuntakte kita sang kalamidad kag pamalatian. Da wala untat na ni, wala kag tuo, da wala ka lisuan. Portino, nga arangkada sang pamalatian, masakit dire, masakit dito. Gakaubos na, kakahubas na ang kabad sa gobyerno. Loan dire, loan dito. Kag posible, base kon mamaligya na sang mga asset ang pungsod Pilipinas kung magpadayon magasaka pagid ang kaso sining COVID-19. For the first time ini, nag-experiensyahan sa kalibutan nga naglawig ang kagaw. Nagligal to, mga kagaw to, tayog mga 1-2 bulan, tapos na. Pagkatapos, nakitaan dayon sang baksin, subong ya, hala, milyones dolyares ang ginagasto sa iban nga kapungsuran, gitingob ang pursa sa mangin alamon, wala pagid na diskubrihan kung ano ang tambal sining makalalaton kag makamamatay nga kagaw kag balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ang Shane Herb... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil Mayo nga panugyan sa aton mga kauturan, labi na gid inibelang naga-antos na, nagakabalaka na, nga may mga bukol nga nagatubo sa ilalawas. Labi na gid sa liog mo, mga babae, kung may magtubo nga bukol sa liog, basi manginggoy, ina, kadako balay na, kadelikado. Ining tumor, bukol sa baga, kagiban pa. Kaysa una, insigida, basta may amo sini nga pamalatian, ginapaoperahan dayon. Ang pagpaopera, wala gid problema. Amo lang galing ina, may agi, may pilas, may pinalian, pero karon niya, may ara na. Manugpakupos, patunaw sa bako.
Santon Plus Herbal Capsule. Nadiskubrihan nga ini siya number 1 nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo kalawasan. So, kung may magtubo nga bukol, hindi pagpadugaya abyan, basi mangin malignan pa na. Tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Labi na gid kon daw may diferensya ng mata nyo, nagaharapon ka, nagakarap-karap ang mata, kag ini makalikaw pa kamo sa katarata kag glaucoma pagi sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Sumayong kombinasyon ha, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Nagaupod sila pirmi, wala nagabulag, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Dugangan ta mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. This Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental. Kita balita naton sa City Hall, public hearing angot sa proposal sa mga negosyante nga i-adjust ang korpyo sa syudad pati gayunon subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye ni upod kay Aksyon, Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, tak na alas 2 sa karon sa hapon, pagkatalakayon ni Bacolod Councilor Archie Balibar sa isa ka public hearing ang proposal o kung ginaduso sang hanay sa mga negosyante nga pag-adjust sang curfew sa Bacolod City. Umpisa alas 12 sang tungang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Action Fred. Kung madumduman, una nga nagpadala sang sulat ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry sa sanggunang paglungsod. Nga nagapangabay Action Fred nga kung mahimo ipatuman ang curfew umpisa alas 12 sang gabi tubtob alas 4 sang gagahon. Ginpahayag sang konsehal ang author sang curfew ordinance sang syudad. Iya pamatian Action Fred ang hanay sang negosyante kag nagpangabay manini kay Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang MBCCI, nga magpagwa or magpresentar sang datos angot sila sini nga proposal. Kung madumduman Action Fred, dinalikdan nga si Mana una naton gan report nga nagapamatok si Councilor Balibar sa sining proposal bangod sunod siya padayon nga nagasaka ang COVID-19 cases sa syudad nga ginalakipan sa mga local stranded individuals sa returning OFWs. Mapaset ako public hearing sa Monday 2 o'clock inviting them, no? But personally ako I have talked with Mr. Carbon and I relate to him nga we understand their position, no? Dabatian si Bacolod City Councilor Archie Balibar. Kang sa mga kaaksyon nato ni Indigid magkalipat ka maginom sang Santon Plus Gold. Halungan nato ng aton ikaayong lawas sagod malikawan na mga masakit dapat epektibo nga food supplementa ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold. Mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa mga may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa health problems. Santon Plus Gold sigurado nga safe kag epektibo. Mabakal sa mga butika. Kag syempre start your day right pagi sa paginom sang pinaka-healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinakauna nga kape mga kaaksyon nga mayara sang vitamin D3.
Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa badamong nga balatian kang isang cancer nagabato sa mga infections nagapanubos ang blood pressure kag nagapabulig man pabakod sang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
dampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapas ang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patay
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Dire kita pamilya sa napatay sa buy-bust operation sa siyudad sa Kabankalan, mabaga pasaka kaso kuno panumbungon sa operatiba. Detalye sini upod kay Aksyon, Brian Morden. Action Brian, please go ahead. Mga aga-aksyon na Fred, may plano magkaroon ang pamilya sining ni John Rose sa PPK nga magpasaka sang panumbungon sa Kabankalan na PNP kagiban pa nga mga operatiba matapos nga ini ang naluthangan sa ginpatigayon nga buy-bust operation. Nagligad iya nga adlaw dira sa may Purok Paraiso, Barangay Hilamunan, siyudad sang Kabankalan. Sunod diri kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, ang Deputy Police ang Kabankalan PNP, sang nahimos na ang bangkay kag na-turn over na nila sa pamilya. Ang pamilya nagpadulong man sa police station kag magpa-blatter action Fred. Dugang din ni Tabuhara ining napatay nga si PPK, isa ka madanlog nga sahi sang nagabaligya sa illegal nga droga sa nasambit nga lugar, kag ini ang tinawuman sa isa ka grupo dira sa syudad sang Kabankalan nga amo ang nagagiho sa pagbaligya sang illegal nga droga. Nagpatigayon sila sa buy-bust operation upod diri ang Provincial Drug Enforcement Unit kag Regional Drug Enforcement Unit. Sa diin una nga nagpalupok ining si PPK suno sa aligasyon gamit ang iya sini 38 nga revolver, kag dito na nagbalos ang pulis nga amo ang iya sini nga ginkamatay. Gindala pa ni actual election Fred sa hospital pero ti gindeklara nga DOA. Na-recover sa area sang insidente isa ka 38 revolver, may unod nga 5 ka bala nga wala kalupok kag isa ka nakalupok na. Subuang pila ka mga empty shells sang 9mm action Fred. Nakuha man sa crime scene ang isa ka sling bag, may 19 tanan ka mga heat-sealed transparent plastic sachet containing ini sa ginapatihan Shabu action Fred. Nga ini nagabalor idibagdumo sa 700 pesos. May ara sa napulo tanan ka 100 peso bill, naglabot ini sa 1,000 ka pesos. Kag 200 pesos nga ginapatihan benta sa nasambit iya nga negosyo. Dako ni sa sir kay successor ni siya ni Bogart, no? Kung ma-recall naton si alias Bogart, within that specific area dra sa Purok Paraiso, siya na ang kuan mo, sila na ang dako ng tulak ng droga. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Pipila ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Chikaponta Bicon, padayon ang pasaway sa Corpio, Pismas, kag iban pa. Balita sa Patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, damo sa gihapon nagdangat sa 108 o 108 ang mga nagpasaway sa diin inisyal ang dadakpan kagabi sa curfew subong man kapon nga adlaw nga wala nagsuksok gid sang face mask. Subray sa gatos gyapon. Subray sa kagatos, Aksyon Fred. Wala gigaunta tao kung tani nang magnubo-nubo lang na 3 na lang, 4 na lang, 5 na lang. No may oyo pamatian pero sobra gyapon sa gatos. Sobra gyapon, Aksyon Fred, no? Pero ang mayo lang kay iban nga mga police station may mga zero o kung wala gid sila sa may nadakpan nga nagpasaway. Ang lawagon tabi yung mga nagpasaway lang, nagpasaway. Aksyon Fred, no? Si station number 9 actually siya ang nakaladakpan sa curfew. Pero ang may pinakamadamo di reaction Fred is police station number 7. Diin 3C ang wala na o kung nadakpan wala sa nag-observe sa pagsuksok sa face mask. Biente, Aksyon Fred, ang may pinakamadamo o rather ang nagkaladakpan sa curfew sa diin sumatotal kung lang taon ta, Aksyon Fred, nagdangat ini sa 108 tanan ang mga violators. Sa area naman, Action Fred, sa police station number 5,
Actually, arestado ining 48 anyos nga amay paagi man sa drug by bust operation nga ginpatigayon ang mga kapulisan na laysay sa takna kagabi sa area sang Purok Binuligay, Barangay Bata, diri sa siyudad sa Bacolod. Pero ang nag-operate Action Ped, grupo ni Police Captain John Christopher Masangkay, ang tagpamuno ko ng hepe mismo sa Police Station number 5 nga nag-strike man sa area sa Barangay Bata. Resulta sa pagkadakop diri ni Bernard Artizano, nagapuyo sa Purok Binuligay, Barangay Bata, diri sa siyudad sa Bacolod. No, na-recover diri sa suspect ining 11 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu nga may ginabulubanta market value 100,000 pesos. Karon ang suspect nga si Artisano ang detenido karon sa custodial facility sang police station number 5. Amtang karon nga adlaw pasaka man Action Pred ang kaso patok diri kay Rolin Divide, ginakabig man siya Action Pred nga street level individual matapos ini siya nadakpan alas 9 antak na tinalikdan nga Sabado sa area sa Takulingti. Sunod diri Action Pred kay Police Captain Elmer Bulilla nga ilagid iga pasaka ang kaso violations ang section 5 and section 11 batok diri sa suspect nga si Divide after ni nadakpan tinalikdan nga Action Alvin. Yes, sir. May pamangkot diri may mga nagkaladakpan sa ining nagapataya balahay alay bayara pa. So far Action Pred, amo na nga ginalantaw taman ka gina-checker taman pila ka mga kapulisan kung bala may nagkaladakpan sa hayalay illegal. Action Alvin nga pamangkot sila. Kay kung may araga pataya sa alay, diyan sila gakwa resulta ko, no? Oo, kay may sa probinsya may ara nagkaladakpan pero so far the residents ng Bacolod Action Pred, so far wala pa sang may ladakpan. Ang no, din sila gakuha sang resulta man. Kasi dalong tamburong, ano man? Do kabudlay na wala man sa una gakwa sila resulta ka may mga luto, may mga subong daw wala tiling ko diyan gakwa resulta ni sila man. Oo, wag siguro amo na Action na Fred ginalantaw diin ang may damo nga taya ti damo nga pusta nga numero kapi ati diraya hindi nila pagpagawaon ano ang pinakanubo ariya 5 lang kapiso so padagon tani lagwa amo na siya Action na Fred base siguro sa dalong tamburong kuha ang resulta. So far Action na Fred amuli ang balita kag report sa patrol kagili ang ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee fortified with mangosteen santones kag stevia makabulig agud matap na ang kolon. Ginatinduan pa ang tiyan agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's nakapangapi ka na healthy ka pa. Rekta sa patrol with aksyon na Nani Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Nakibot man ang aton tagpalamati kung diin kakwa resulta. May bula mangguro may kapitalista man. Ariho, gamit kamo sini sang Evergreen Herbal Capsule. Nga ang epekto sini, nagatinlo, nagapabakod, nagapalansi sang sistema sa aton lawas. Kaya ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula, ang resulta niya amo ini ang Evergreen Herbal Capsule. Ining turmeric, malunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso. Sinulod sa isa ka kapsula. Amo ning Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sang inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan niya ang supply sa kakulang sa vitamina sa imulawas. Amo na nga ginatawag siya ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal ninyo ang Evergreen Herbal Capsule sa halos tanan nga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa Takna Lasay, standby na.
sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa